Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon, mga pinalangga namon nga mga tagpalamati. Yes, welcome sa panibag-ong edisyon sang This Is My Life. Subong nga adlaw sang Biyernes, Mayo 14, 2021. Sining hapon, inyo anay temporaryo nga makaupod. Sining hapon, si Inday Dorel. Sa gihapon, lingawon ko kamo, inagi sa pagbasa sang sulat, nga padala diri kay Tita Wilma Sugaton. And of course, mag-share mga ako sa FYI segment. Ang inyong mga horoscope of the day. Mayong hapon na sa tanan nga nag-aupod sa akon sa Facebook Live, and of course sa ilaman nga mga radyo, tagsa ka mga radyo naga-monitor subong nga hapon. Maay lang nga pagpamati mga ka-aksyon. So up the night kita ha, subong nga hapon sa sining nga programa This Is My Life. Anyway, sa mga luyag magpatamyaw man sa ila pinalangga sa kabuhi na naga-monitor through our radio, pwede gid ka mo maka-text sa atong text hotline 0963-7570-874. Taliwat 0963-7570-874. And sa mga nagapamati naman via Facebook Live, comment ka mo dira sa inyo greetings kay pagabasahon ko ina karon. Okay? So sige, sa mga wala pa naka-like and follow sa among Facebook page, i-like and i-follow nyo ina para updated ka mo sa mga balita nga nagakahanabo sa bilog nga syudad, probinsya, kag bilog nga Pilipinas. Okay, so sige, may araman kami gali mga ka-aksyon sa YouTube account ha. So search nyo lang dara ang Aksyon Radio Bacolod, makita nyo dara ang mga live program sang Aksyon Radio Bacolod. And of course, visit Samon website sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kaya dito nag-post man kami sa mga balita nga nagakahanabo diri sa syudad, sa probinsya, and sa bugos nga Pilipinas. Okay, so sige. Sa sining hapon, thanks God gid no, kay magluwas nga thanks God, it's Friday. Thanks God kay ang ining bagyo Krising bala nga ginakakulbaan gid sang tanan. Subong isa na siya ka ano na
na gani. Isa na siya ka tropical storm, low pressure area, I'm sorry. Isa na siya ka low pressure area sa pinaka-latest man nga weather bulletin update nga ginpagwa sang Pag-asa. So, kaina ini 11 a.m. Pero, mga alas 8 pa lang kaina sa aga na monitor na sang Pag-asa nga si Bagyo Krising ang naghuyang kag isa na lang karon ka low pressure area. That's why diri sa aton sa syudad sang Bacolod kung magwa ka mo, mabatsyagan nyo gid ang kapaang kag kainit subong diri sa syudad. Okay, kakaina gani nag-lunch lang ko bala sa gwa. Grabe ang drama lang sa lobby namon sa diri sa Action Radio. Grabe ang kapaang as in do gapangusi. So may na ha sa mga ka-action ta nga magwa bala sa ilang mga pulayan, magdalagid sang payong or kalo. O kung ano da nga maka-protect sa inyo, okay? And hindi man magkalipat nga magdala sang tubig para hindi ka mo ma-dehydrate. Kag advantage man sa pagdala sang tubig, kaya syempre hindi ka na maggasto, hindi ka na magbakal. Okay, kung magbaka ka daan na 500 ml nga tubig do, 25 pesos. So at least mas makasave ka. Especially subong nga pandemic, kabudlay sang pangabuhi. Kailangan natin magtipid-tipid, mag-save, mag-kinot. Agad nga makasurvive kita sa sining pandemya. Okay? So, mga pahanumdom lang naton. Kay kita nga mga tao, kinanglantaman na, kinanglantaman i-remind. Kay tamaan ta ka busy, kasako sa aton nga ginaobra sa matag adlaw, isaga kalipatan naman halungan ang aton kaugalingon. Okay? So, mga ka-action reminders ka sa inyo, magdala sang payong, kalo, or kung mahimo, especially ining mga hindi gid malikawan, nagasulay gid bala sa initan, bring ka mo extra nyo nga bayo sa inyo dara nga bag. Kay para at least once mabalasan ka mo, kabudlay daan kung mamalahan sang balhas sa likod. So, mas mayo nga may dala kaya nga extra or towel, face towel nga matrapo mo sa imo nga balhas. Okay, so kay health is wealth mga ka-aksyon. So hindi malipat mag-inom sa mga vitamins nyo dira para ma-maintain nga mabakod ang inyong nga immune system. Okay, kay kabudlay subong sang ining COVID. Kadamo sang variant nga kinanglan mo batuan. So dapat ikaw mabakod. Kag of course, kaupod sa paghalong sa imong kagalingon kag pag-inom sang vitamins. Kinanglan mo man nga updan sang pagpangamuyo. Kay agod ikaw ubayan sing Ginoo kag hindi niya kita pagpabayan. Okay? So sige, reminders ta lang sa inyo. Kag since gali nga isa na lang ka low pressure area ang Krising, former bagyong Krising. Wala naman, of course, ang tropical cyclone wind signal sa tanan nga mga lugar, bisan din man nga bahay nga lugar sa diri sa pungsod Pilipinas. Okay? Okay, so sige, kadamo sa nagapatamyaw sa aton subong nga hapon, pero later, gaanta ka mo time. So this time, anay mga ka-aksyon, ang pilaman naton ka mga update national. Kaya kinanglan man naton mangin updated sa mga nagkakahanabo sa balita national, kung sa aware kita dapat, kaya hindi lang gapangabuhi ka lang sang matawhay. Okay, man gapangabuhi ka sang matawhay, pero mas dami pagid kong updated kita. Okay? Kaya related man ini sa weather system tabala subong tig-ilinit. Grabe sa na-mention ko na kaina puwerte gidya ka paang-paang ya. As in. So may lang kung ari kami sa sulod di sang istasyon sa amon di nga office bay kay ti aircon. Ti kanami lang pero pagwa mo puwerte gidya ka paang-paang. Okay do, kung pwede lang dalawa ng aircon. Itakod sa likod. Charot. Okay, so sige. Ang balita nato national, mga ka-aksyon, kaya mas ginapabakod pa sang Department of Health o kung DOH ang panawagan sa publiko o kung pag-remind sa publiko nga likawan nga magwa sa mga pulian
Bangod magluwas sa COVID-19, delikado sa karon ang mga balatian nga dalaman sang tuman nga kainit. Kalakip na diraang, of course, number 1, heat stroke. Magsiling ka init, tigilinit, heat stroke, gid, no? Kadelikado sina mga kaaksyon. And then, ginpahayag ni DOH Calabarzon Regional Director Dr. Eduardo Hanairo nga magluwas sa heat stroke, dapat likawan man sang publiko ang sunburn, mga balatian sa panit, heat cramps, kag heat exhaustion. Check to, exhaustion. Okay, wait lang, gid ha. Happy birthday na to ya. So, sunod diri, hindi dapat nga pawalaan sang publiko ang epekto sa kaing lawas ang tuman nga kainit nga mahiwo magtugas sang mas malala pa nga balatian. Dapat likawan nga magwa sa mga puloy-an sa tunga-tunga sang las 9 sang aga, tubtub las 3 sang hapon, nga may pinakamainit nga temperature. Kaysa aton diri sa Negros Island, ang aton kay ina nga temperature is na record sa pag-asa is check tabala kay ina ang aton nga temperatura yara gadlagan sa okay dali lang kaya hindi ko makita. Anyway, sige lang kaya makita ko lang na karon. Ang temperature di sa Subong medyo init-init kaya ra kita sa 26 to 32 degrees Celsius subong adlaw na. Okay? So extra careful gid mga ka-action. So muna, dapat man nga sunod sa DOH magdala permi ha or mag-inom sang tubig agud malikawan ang sa nasiling ko na kaina dehydration. Okay, so liwat pahanumdum lang ina mga ka-aksyon agud hindi kita malipat nga halungan ang aton kaugalingon. And then sa iban pagidiyang balita man national natalana nga i-recommend sang Department of Health o kon DOH sa gobyerno ang mas strikto nga border control para sa mga pasahero nga nagikan sa India agod makasiguro man nga hindi na makasulod ang iban pang kaso sang Indian variant sang COVID-19 diri sa pungsod. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga iya ini nga ipalabot sa gobyerno kung i-recommend man sang representante sang World Health Organization nga yari sa Pilipinas. Magahingyo man si Duque sang advice sa WHO sa posibilidad nga pasangkaron pa ang travel ban nga ila patuman. Tikadungan sinigin siguro ni Duque nga wala na nakapanglaton pa ang atong duha bala ka mga OFW nga nagpositive sa Indian variant bangod sa istrikto nga protocol sang pungsod. Kaya suno kay Duque, pag-abot din nila sa Pilipinas, gilayon man sila nga gin-quarantine. Kag sa pagka-detect sang Indian variant sa ila sa COVID-19, tinaka-quarantine man sila. So wala na sila sang may nakasugilanon pa nga iban nga mga persona. So hambal ni Duque, less na ang chance nga makaspread sila sang Indian variant sang COVID-19. Okay, so sige, 1:50 Action Radio Philippine Standard Time. So ina ang pila lang ka mga update balita national mga ka-action na. Sa ako naman iya nga pagbalik kay kadasig sa aton oras, mag-share ako sa inyo sa aton nga FYI segment, so bantayan nyo ina. And of course, ang pagbasa man naton sang sulat ni ginpadala diri sa kay Tita Wilma and ang advice ni Tita Wilma para sa aton nga letter sender subong iya nga hapon. Okay, so sige mga ka-action, relax lang ka mo dira. Standby lang kay magabalik kita pagkatapos gid lamang sini.
Cellphone Plus, Herbal Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sila nga Facebook. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog nga nay, sa ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Okay, so mayong hapon mga ka-aksyon sa nagapamati sa Facebook Live. Hello kay Debbie Belgorio Gregorio Yulo dra sa may DSB, Don Salvador Benedicto. Alex Monteza, maayong hapon kay Lorna Santero Erta dra sa may Palayog. Athia Kimiriman, hello. Lester Ayan Desendario
dahil sa Mayla Carlota City. Hello man kay Miss Homa Lumena. Ginatamyaw ni Alex Montesa, si Ma'am Vanessa Mayo, Miss Kelly Jelly, Miss Lily King, kag sa tanang members ng Energy Fans Club. Evangeline Gradas Baterna, maayong hapon ra sa Mayubo. Kay Nonoy Valentin Baterna Jr., kag Alea May, Althea Rose, Eden Carl, Baby Rose, kag Aprex Sausa. Salamat gid. You're welcome. Kay Mandro Arnejo, dra sa may Alexander Ombion, Arcon, Tuvida, Condes, Fermin, Boss Ray de Leon, Dan de Leon Santos, kag kay Abdul Bocol, Umania, Sangpakul, Bagos City. Kay Julie Militado, Patrimonio, good afternoon. Kindly greet my tia Juliet Corsonada. Happiest birthday of Magsungay, Singkang Airport. Happy birthday! Kay Ann Lorecho. Shout out po sa family Lorecho Hareno. God bless. Proga pa matigi kami subong. Okay, salamat. Okay, dali lang. Maria Teresa Hofelenia, i-greet on air. Sige, isulat ko be. Sino to i-greet on air gani? Si Juliet Corsonada, no? Okay. Juliet Corsonada. Happy birthday. Dali lang. Isulat ta para hindi ta malimtan. Okay, basi malimtan ta. Okay na. Okay, sige. Standby. Launa 58, Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, antes ako mag-share sa inyo sang FYI segment for today. Ginag-greet ko lang happy birthday si Juliet Corsonada. Tia Juliet Corsonada. Ang nagapag-greet sa imo kaina si ay nadula. Later Ay nadula man to yaman. Sige lang karon i-check ko to liwat kung sino to nagapag-greet sa imo. Basta happy birthday gid kay Juliet Corsonada. Salamat. Okay, so sige. So this time, ang aton anay nga iga-share sa inyo subong nga hapon. Magsiling ka bulan sang Mayo, kadamo sang fiesta. Di bala? So, tikay bawal ang mga ginadilian ng mga gatherings, so kung ano pa da nga mga pagtililipon, so hindi gid pwede sa ulugon subong ang piyesta nga kada tuig tani. May mga iban gila nga mga Pinoy bala nga nagapauli gid sa ila nga mga lugar para mag-celebrate sang fiesta nila. Okay? So, subong ario mga kapiestahan sa sini nga bulan sang Mayo, mga mga sikat nga fiesta. O kag isa na diri amo ang Flores de Mayo. Kada gini siya, kada bilog actually nga Philippines ang naga-celebrate sining Flores de Mayo, especially sa mga Catholic Church. So, literal nga buot silingon gali sa nga Flores de Mayo is Flowers of May. Literal gid siya nga mo ng meaning. So, ang fiesta ginadumdum ni siya sa pagpangita bala sa nga Holy Cross ni Reyna Elena kag sang iya bata nga si Emperor Constantine. Ang kapistahan nga ini ang gina-feature diri mga parada, kag bongga ka kung ikaw ang mapilian ni Reyna Elena. Sa una kaagi pa ko ni join mong sa elementary ko tuguro ay sabog-sabog pa ko na sa mga bulak no kasadya malano kaagi ko na sa una upod ko sa akon mga friends. So isa ina sa sikat gid nga gina-celebrate sa diin man nga bahin sa nga Pilipinas. Initaning Flores de Mayo o galing kay syempre hindi pwede ang pagtililipon, especially mga kabataan, hindi pwede kagwa. So wala lang anay
Basi dason tuig, hopefully okay ng sitwasyon, ti makapatigayon na sa amo sina. Kaya syempre, ano man abala ginapreparahan kagang iban nagaano gid abang-abang gid especially kung magparada na mga masa uy katahom-tahom kay Reyna Elena si Reyna Elena gina pinakatahom sa tanan nga mga parada ti syempre kay siya ang Reyna mong. Okay, so ang next is ang ginatawag nga Pulilan Carabao Festival. Doon nakita ako ni one time sa TV, wala ko nila kanto personally, mong TV and sa Facebook. Ini siya ang gina-celebrate every ika-14 sang Mayo. Ay, susubong gali dapat tani mga ka-aksyon, Pulilan Carabao Festival. Kaya gina-celebrate ni siya dito sa Pulilan, Bulacan. Ginatos ka mga mga Carabao nga naka-make up bala nga Carabao. Yung ibang ginabutan pa nila cutics, cute-cute ni sa mga Carabao. Gina-make up pa nila, kung ano man daw ipamutang nila. Amo siyang ginaparada man, pakadtos, asang mga mamumugon, pakadto, kung mangunguma, pakadto sa tubangan sang simbahan. Kag pag-abot sa tubangan sang simbahan, ginapaluhod ining mga Carabao sa tubangan ni San Isidro de Labrador. Ang patron saint sang mga mangunguma. Diba? Kasadya ni Tani, nakita ko ni one time sa Facebook, kung mukha ni man, nga ginapang butanin nila cutex, ginapang make-up pa ng mga Carabao, kag may lipstick pa na. Nakasadya lang. Pero amo na siya gilang ginatawag nga Pulilan Carabao Festival. Okay, dito gina-celebrate sa Pulilan, Bulacan. Subong to taning adlaw, sa kita naman to tani isang mga Carabao nga mga Carabao nga naka-makeup. So, ang next is ang isa pa gining fiesta, ang Pahiyas. Gina-celebrate naman ni siya every 15 sang Mayo. So, buwas naman ni tani nga mga buwas naman tani nga adlaw. Ang mga pamilya ko sang mga mangunguma ang nagapasalamat kay San Isidro Labrador para sa mga manami nga pangani bala pinaagi sang pag-decorate naman sang ila mga puloy-an. Nga himo sa ginabutangan nila sang mga colorful nga mga kakanin. Okay. Nga ginatawag nga keeping. Bongga. So, may suman nga violet, pink, green. Gagurawa na gurong mga amonakit. Siyempre, colorful mong So, mga puto nga pink nga puto, manok nga pink. Lain na yung manok nga pink. Hindi na hili kakanin. So, mga puto, mga ibos, or ano-ano pa nga mga pwede makoloran. Mas suman. Damo ko nakita suman niya nga violet, green, meron man pink, nga suman. So, ginabutangan sang color. Okay, and then ang last, ang Obando fertility rites. Gina-celebrate naman siya every May 17 to 19 sa Obando, Bulacan. Ay, daw Kalabanan, Bulacan, ang digilitanan. Ini naman ko mga lalaki, mga kalalakidaan, kagababainhan, nagasaot naman ko sa tubang sang simbahan. Nga may kaupod nga, pagpangamuyo. Okay. So, amo naman sila mag-celebrate sang ilaya nga kafiestahan dito. Ini ko ang pilgrim dance para kay San Pascual Bailon, Santa Clara de Assisi, o sa Virgen de Salambao para sa ilang mga prayers man. So amo na tong ilaya nga kanami ilang no tani kung makalagaw kabala sa mga festival bala sang naglain-lain nga lugar kay maka-learn ka sang ila culture. Amo na siyang nami sa travel actually. Maka-enjoy, maka-share ka manda sa ilang tawag sinagani kung paano nila gina-celebrate bala. Kung maglagaw ka at least ma-share mo sa iban. So, samtang pasubong, samtang di pa pwede maka-travel, amat-amat na kamada save sang kwarta nyo. Kaya para kung magbalik na gani ang normal nga pangabuhi diri sa bugos nga kalibutan,
pwede na kamo makabakal sa inyong dra nga mga ticket kag makalagaw-lagaw bisan na dili lang anay sa Philippines. So tangkiliki ng sariling atin anay. Okay lang nang hindi tanay makaano gid makagwa gid sa pungsod like iban nga country. So dili lang tanay sa Philippines, ilibot-liboton tanay Philippines. Isa saon man ang Philippines antes maggwa sa iban. Kay actually damo gambal nga mga foreigners nga nami lagawan ang Pilipinas kay mga vlogger bala nga mga dumuloong foreigners. Damo ko nakita ang video nga sila mga great sila bala sang top 5 nga kung diin ang best to travel Philippines ara gida pirme. Pero pa to kay si Nash Daily ang sikat na nga vlogger. Ang number 1 niya gid nga when it comes to travel, pili niya gid ang Philippines. Kay magluwas sa mga manami nga view sa Pilipinas like Palawan, Boracay, din pa Baguio, Tagaytay, Batanes, din pa nga mga bisan diri lang sa aton sa Sipalay, damo da nami, no? Diri lang sa Negros. So, ginpili niya gid ang Philippines as number 1 niya when it comes to travel. Kay magluwas nga nami ang view nga makita affordable katama ko na mag-travel sa Philippines. Kay unlike sa iban nga mga lugar. So Philippines is very affordable when it comes kuno sa accommodation, sa airfare and sa food. May hindi sa aton nurabudlayan. Nurabudlayan to yan. Doon na mahalan ta kasi syempre lain man to yung ila yung yung ilang kumbaga pangabuhi, lifestyle. Ang ilang diri sa aton syempre medyo hindi man dako ang mga sweldo sa mga tao. So may kabudlayan kis ang mga Pinoy mag-travel. Pero sige lang bisan diri lang tanay lokal sa aton sa Negros Occidental damo taribla i-explore pa, need pa i-explore nga mga lugar. Okay? So, sige, ina ang i-share ko sa inyo subong hapon. Pero, of course, magabasa kita sang sulat ni ginpadalaman kay Tita Wilma. Pero, antisina, diri kita sa importante lang nga pahibalo man sa ato ni Tita Wilma. Ang aton anay, produkto sang Dr. Alfred's Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyong, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad,
wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawara. Okay, so again na nagapatamyo to gali kagina kay Julie Juliet Corsonada, si Julie Militado Patrimonio. Happy birthday! Okay, so this time mga ka-aksyon, magabasa kita sang sulat nigin padala diri sang aton letter sender. Subong nga hapon nga nagapatawag kay Alicia. So diri kay Tita Wilma, and of course ang advice money Tita Wilma sa aton nga letter sender. Okay, so stand by. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig, ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay. Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Alicia. Tita, nagalibog ang ulo ko kay kalaslo na kami sang boyfriend ko subong. Apang pulos mama niya ang nagadesisyon sang tanan. Pati ang wedding gown ko, dapat gusto sang mama niya. Ang sing-sing ko, si mama niya ang nagpili, agod amon baklon. Tita Wilma, hindi ko gusto ang mama sang mapamana ko o galing. Ang tanan, siya na lang ang nagadesisyon. Kung kay isa bala tita, do kanami pamangkoton ang boyfriend ko kung basi gusto pag ni mama niya mag-upod sa amon honeymoon. Ay, perte, no? Tita Wilma, mabuot ang mama sang husband-to-be ko. O galing, gaka-intimidate ako nga siya ang tanan nga naga-desisyon para sa amon nga kasal. Gusto ko man maghatag sang akon opinion kung tani tita, kata syempre ako ang bride. Apang basta mabaliwala lamang. Tungod, mama niya lang ang ginapamatian. Ano bala ang pwede ko nga himuon, Tita Wilma? Ang tagpadala si Alicia. Alas 2:15 sa Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, mga ka-action, so inyo nabatian ang sulat sa ato letter sender subong nga hapon nga si Alicia. Kay kalaslo na siya sa iyang boyfriend. Di galing kadagiho ko no, mama gid dapat sang iya boyfriend ang konsultahon kung okay ne. Siya siya nagapalakat tanan. Kumbaga daw siya guro ni ang tawag sa naman.
coordinator. Ga-organize or coordinator. Gawa mo nang gawa ni mama ya. Pero galing kay ang problema lang ang kinalain lang ya kay kung may coordinator kaya sa imo wedding, wado kagi ko kasal eh. Pero according to my to my research siya. Nga, syempre, kung may coordinator ka, kung anong gusto mo, gina-follow sa imo nga coordinator. Or kung medyo hindi man sila namian, nag-suggest sila. Pero tiari ang mama gid sang iyang boyfriend ang nagdesisyon sa tanan pati sa sing-sing kuno nga sa ilang kasal, mama niya man bilang bride, syempre may kaugalingon man siya tani nga gusto, di ba JM? Prepare na dan si JM sa iyang wedding. Soon pa JM after 5 years. Sige. So muna, gusto niya man tani isang may mabatian man ang iya opinion eh. Galing mo na nga do nahadlok siya nga basi mabaliwala lang or hindi pa matian amo na. So sa mga ka-action ta, pwede ka maka-comment sang inyo nga advice para diri kay Alicia or mag-text ka mo sa aton text hotline sa 096375708874. Sa liwat, 096375708874. Pwede kamudra ka text sa inyo man nga advice para kay Alicia kay basahon ta karon after taman basa sang advice ni Tita Wilma para sa iya. Okay? So sa Facebook ha, pwede man kamudra ha i-comment niyo lang kay i-check ko na kag ako nga basahon. So gaantas ang time. Okay, so sige, pero antes ako magbasa sang advice ni Tita We para kay Alicia. Diri kita anay sa isa paggidoa kay importante nga pahibalo ni Tita Wilma. Prepara kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng Las 2:19 Action Radio Philippine Standard Time. Okay, so sa nasiling ko na kaina pagabasahon ta ang advice man ni Tita Wilma para sa aton letter sender nga si Alicia. Kag of course may nagpadala man sa ila diri nga advice for Alicia basahon ta ina karon. Okay? So Alicia, para sa imo, una sa tanan ginatamyaw ka ni Tita Wilma sang maayong hapon. Kag nagapasalamat siya sa sulat nga imo ginpadala diri sa This Is My Life. Suno kay Tita Wilma, ang problema mo kay halos tanan nga nagadesisyon sa kasal nyo, amo ang iloy sang imo pakaslan. Siguro, Alicia, basi gusto man lang sang iya iloy nga makabulig sa inyo nga kasal. Ang kasal, isa bala ka okasyon nga espesyal, hindi lang sa kalaslon, kundi sa mga ginikanan mismo. Kung kaisa hindi taman mabasol ang ginikanan nga magbulig para mangin memorable o kung memorable ang espesyal nga okasyon sa ilang kabataan.
Kuno kay Tita Wilma Alicia sa iya kuno nga pag-insyende nga tanan-tanan daw gusto sang imo manginugangan ang matuman. Te siling niya basi wala ka man kuno nagahambal kung ano ang imo nga gusto. Nagbasi nagapinsar man sila nga okay man lang sa imo kay wala ka man nagahambal. Mas maayo siguro panugyan sa imo ni Tita Wilma nga kung mayara ka sa iya nga gusto, pabalon mo man sila. Kaya at the end of the day, may diretsyo ka man o kung you have the right man nga pamatian nila, kay imo man ina iya nga kasal. Pero kung wala kaya kuno nagahambal, paano nila may baluan ang imo gusto, 'di ba? So ipabutya gid ali siya kung ano ang imo nga gusto. Istoryaha ang imo nobyo kag kinahanglan pamatian ka man niya. Kay di ba kabudlay man nga may gusto kay hambal pero hindi mo pag-ihambal, taguon mo lang, hindi na manami. So, kinahanglan sa panugod pa lang, may mga desisyon man nga kamo nga duha ang masunod kay inyo na ina pangabuhi sa ulihi. Di hambal ni Tita Wilma, tingwa ilang mapabalo man sila sang imo iya nga gusto. Kay pamatian ka man na nila dapat kay imo na iya kasal. So, meantime, i-appreciate man ang efforts sang imo mangin ugangan. Okay, basi hindi lang siya tuod aware balahaw na ikaw gali may gusto ka man, tapos agree ka lang, oo, yes, gamamo ka lang. Diba? Pero may gusto, kaya gali ihimuon man. So, kay tungod na huya ka, so hindi mo mahambal, budlay ina. So, ihambal sa iya, i-open. Kaya basi gahulat man lang siya sang imo man nga gusto. Kaya mas namin gidya ang may communication ka mo nga duwa. Okay? Para mag-intindihan kag hindi magbasulanay sa ulihi. Para inyo nga ang inyo nga kasal ang mangin matawhay kag of course ginatawag bilang nga best day ever. Okay, once in a lifetime lang na ang pagpakasal. So mo nang iban nga dapat mangin memorable and happy. Okay, so sige. And sa aton naman diri nga mga naga-monitor sa radyo or kag sa Facebook, una ko lang basahon si Throne LJ Rush. Hambal niya, istoryaho niya iya pamanahon kay budlay man na nga mamaya ang masunod. Kay kun kasal na sila, ano pagiguro. Na. Kamo to and then, sa aton naman yung text hotline, kay 36285, pinakasimple lang. Hamal niya, good PM. Istorya nyo nga duwa eh. Gani man. So, muna open up ka lang Alicia sa imo nga mapamana. Kay te syempre kabudlay tuod yang nga do apa kada nga do may gusto kay hamba po hindi mo paghihamba kay tungod ano nahuya ka or ano man sige sige I hope nga nakabulig kami sa imo nga ginabatsyag subong nga Alicia kay maka open up ka sa imo dra nga boyfriend, soon to be husband, and sa imo nga soon to be mother-in-law. Okay? Bongga. Si Dennis Richard Tiboroma, siling niya. Good PM, feeling ko waay kagid gahambal sang imo suggestion. Amo na nga feeling mo daw mama niyan lang ang masunod. Hindi man amo feel mo lang na basi ihambala kung ano man ang gusto mo kay may right ka man. Kaya appreciate man ang effort sa iloy niya Amo gina-dance kay basi first time niya man sang bata niya amo na nga daw very excited pa siya amo ginadaan ang mga iloy. Budo kagi kasal si Dennis ba? Ibang level si Dennis. Correct man si Dennis actually. Oo, 'di ba? So sige. Thank you gid dance kay sa iban pagyad nga naga padalaman sang ilang advice para diri kay Alicia. Okay, so sige, 2:25 Action Radio, Philippine Standard Time.
Sa ato naman nga pagbalik mga ka-aksyon ang inyong horoscope of the day. So ano inyo kapalaran subong adlaw sang Biyernes, Mayo 14, 2021. Standby ka mo dira ha kay magabalik kita pagkatapos kid lamang sini. Las 2:25 Action Radio Philippine Standard Time. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Thank you mo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Action Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga naging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, kantahin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palangga nga mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Madayong Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use?
I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIBA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng Let's 2:38 Action Radio, Philippine Standard Time. So this time, diri sa programa This is My Life, magabasa kita sa inyong kapalaran subong adlaw or horoscope of the day. Okay, so sige, standby. Taurus, Abril 20, tubtob, Mayo 20. Taurus, daog ka sa sport event kag qualified sa international nga tournament. Ipadayonon mo lang kuno Taurus ang imo pag-practice kag halungan ang imo ikaayong lawas. Kay man naka-destino na sa imo nga daan ang kadalagan. Mapunyara na sa imo ang kadalagan. Lucky numbers 49, 55, 31, 11, 32. Sun yellow is your lucky color. Next, Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Padayon ang pagtinad sa imo nga negosyo. Epekto ini sa imo masami nga pag-share sa imo nga blessings. Kag Gemini, increasing man ang imo nga income. Lucky numbers 43, 56, 12, 22, 11. Crimson red is your lucky color. Next is Cancer. Hunyo 22, tubtub Hulyo 22, productive ang imo nga team building. Madamo nga goals ang imo ma-achieve, Cancer. Halungi ang imo nga credit card. Lucky numbers 22, 41, 16, 55,
53 kag shocking pink is your lucky color. Next is Leo, Hulyo 23 tubtub Agosto 22. Leo, subong pala nga daan, tipunan ako no ang imong mga document o kung dokumento sa negosyo. Kumpleto ha ang mga taxes samtang may panahon pa. Lucky numbers 51, 23, 44, 27, 48. Mango orange is your lucky color. Next is Virgo, Agosto 23 tubtub Setyembre 23. Virgo, magabaton ikaw sang award. Kalakip na dire ang cash prize. Kag subong nga adlaw Virgo o kung sa masunod nga mga inadlaw, magapirma ikaw sang kasugtanan sa negosyo. Wow! Good luck! Lucky numbers 22, 49, 44, 51, 28. Electric blue is your lucky color. Next is Libra, September 24 to October 23. Bisan diin ka magkadto, mag-aabot ang surprise money sa imo, Libra. And madamo ka mahatagan kag magrasyahan. Lucky numbers 44, 31, 54, 12, 22. Crimson red is your lucky color. Okay, las 2:42, Action Radio, Philippine Standard Time. Inaanay ang first naton nga batch sa aton nga sa aton nga horoscope of the day. So karon naman ang kasugpon kay may obligasyon pa kita. So magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Sa ito man dira mga kauturan, kung nagapalanakit ang inyong kalawasan tungod sa katubig. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo,
ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng Let's 2:50 Action Radio, Philippine Standard Time. And this time, ang kasugpo na sa horoscope of the day. So, stand by.
Oktubre 24, tubtum Nobyembre 22. Kadalagan ang imo maangkon sa imo nga plano, Scorpio. Makakuha ka sa mga helpful people o mga mabinuligon nga mga tao. Kag magatinad ang imo iya nga negosyo. Lucky numbers 22, 34, 46, 13, 55. Satin white is your lucky color. And next, Sagittarius, November 23, tubtob December 21. May arakasang surprise visitor subong adlaw, Sagittarius. Wait. Kag magabaton ikaw sang opportunity para sa imo nga business. So, puro business subong adlaw, no? Kag halong yang imo kayong lawa, Sagittarius. Lucky numbers 53, 26, 49, 13, 33. Tangerine is your lucky color. And next is Capricorn, December 22, tubtob Enero 19. Mirakulo o kon milagro ang imo nga maeksperiensyahan subong adlaw, Capricorn. Bangod, sobra pa sa imo ginapaabot ang imo iya nga mabaton subong adlaw. Kag ang imo kadalagan ang magaluntad sa sini nga mga inadlaw. Lucky numbers 42, 35, 56, 13, 37. Citrine yellow is your lucky color. And next is Aquarius, Enero 20 tubtob Pebrero 18. Makabaton ikaw sa good news subong adlaw, Aquarius. Kag magabaton ka sang award sa pagka consistent mo sa imo nga sales quota. Lucky numbers 55, 41, 38, 47, 11. Cyan blue is your lucky color. Next is Pisces, Pebrero 19 tubtob Marso 20. Malipayon ka subong adlaw bangod matuman mo ang imo nga handom or imo nga wish. Mabaton ka sa imo trabaho abroad. Wow, congratulations in advance. Lucky number mo 55, 41, 33, 21, 28. White is your lucky color. And then next is ang last is Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Sa meditation ang ginahando mo nga employment ang imo nga makuha kon qualified ka. Kag imo gid maagom ang spot nga imo gusto. Lucky numbers 23, 33, 55, 41, 31. Blue is your lucky color. Okay, last 2:53 Action Radio, Philippine Standard Time. So, ina inyong mga kapalaran subong nga adlaw, mga ka-action. May nag-comment sa aton Facebook Live, di ng sunog. May sunog? Okay, sige, pa-check ta sa aton patrol with Action John Diaz. May sunog ko, no? Sige. Okay, ma-update kita karon mga ka-action, ha? Kay gina-check pa sa nga aton patrol. Kundiin nga area ang may sunog. Okay, so this time, of course, in-experience ang pandemya, ang pagpangamuyo gid naton na perme, of course, nga matapos na ini. So, sa sini nga tiniyon, maghahalad kita sang isa ka pagpangamuyo nga Horacio Emperata. Horacio Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini.
Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sa gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, last 2:57, Action Radio, Philippine Standard Time. Mahatag lang ko anay time sa pagbasa sa mga comment diri man sa aton yung Facebook Live. Kay Maria Teresa Hopelenia, maayong hapon. Kay Chris Watanabe Belera, ay Mega John, how are you? Kay John Vicente, hello, paki-greet family ko sa Himamaylan City, dira sa may Barangay Carabalan, family Vicente Cuevas, Rosalim, Lebron, Tadlas, De La Cruz, Hiniola, from John Vicente of Barangay Hagnaya, Hamindan, Capi. Salamat, you're welcome. Hello sa tanan nga taga Barangay Carabalan, Himamaylan City. Maayong hapon dira sa inyo. Kay Miss Cory Vidaha, mayong hapon man. Eddie Lawus, upod kinana Isabel, salamat sa pagpamati. Kay Crescencio Ramirez, mayong hapon. Wilma Inocencio Cabarles, dra sa may Isabela, ginag-greet niya iya hinablos nga si Clariza Mitch nga, ginatudloan niya subong sang module. Very good. Tudlo ilang, di lang pag-ansire, kay delikado. Kasi wala may matunan, okay? So, kay Melchorita Ferrer, maayong hapon ma'am. Kay Robert Maghinay, kamusta ko no kay Nanay Nelia? Okay. Salamat kay Christine Menyes Villalobos. Hello sa imo Tintin dra sa may Pandanon DSB. Kay Maria Leonor Montesino. Hi langga, kamusta halong dra? Kung diin ka man subong. Joe Marie Hamile, mayong hapon. Kay April Joy Benaflor Gaston, dra sa may Barangay Tangub. Hello man sa tanan nga members ng Energy Fans Club. Kay hi lang kuno sa mga taga San Enrique. Thank you, Gid. Okay, you're welcome. Kay Jude Gales Macawili, mayo nga pagpamati. Nancy Torino Gaitan, mayong hapon man. Sherry Ann address naman ko siya may sunog. Okay. Sige, wala pa ka-update ang aton nga patrol. Si Rosini Tabdebe, maayong hapon. Okay, so sige sa aton anay nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you, no matter how I try. You're such a part. Let's Stress Uno Action Radio Philippine Standard Time. Yes, isa na naman ka programa, edisyon sa This Is My Life, magatakop subong nga hapon, kagang ako nyo pagpasalamat gid sa inyo sa pag-upo nyo sa akon subong nga hapon. Pero at least kita magtakop, ang aton anay nga verse of the day from the book Matthew chapter 4, verse 4. Man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Okay, so happy weekend mga ka-action. Enjoy your weekend sa mga wala sang trabaho. Subong nga weekend, enjoy and be safe kung maglagaw ka mo. Especially, pwede nakalagaw sa Sipalay. Pero of course, may mga boga, gid si Jay. Doon gid siya, doon na bugtawan gid siya pagamba ko pwede nakalagaw sa Sipalay. Hello sa tanang nga taga Sipalay, Hinubaan, Isabela, La Castellana, La Carlota, Hinigaran, Bidalbagan, Himamaylan, Cadiz, Sagay, Manapla, Talisay, Silay, San Carlos, Toboso, Calatrava, Tanan-Tanan. Kasi minalimtan pa ko, Valladolid, San Enrique. Din man nga Magallaon, Moises Padilla. Magallaon ka, Moises Padilla, isa lang na, no? Ay, hindi gali. Okay, so sige. Madamo gid salamat mga ka-action sa inyo pag-upod sa akon, subong nga hapon. Enjoy gid kamo sa inyong adlaw. Of course. So, sige. Ayun naman ang inyong alaga. Temporaryo nga nagabulos o nagatalos diri sa programa This Is My Life. Halong gid kita. Be safe and God bless us all. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,